Sino Ginoo ini mga aras na ilatugyan ni Lance kay Roslyn sa isa kag isa kag ibubo sa ila ang kabugalangan sa iyong maayo nga mga bugay. Bubudlay din pa. Roslyn, tunay sisi, Tanda sa ating pag-iuman, tanda sa pagkakiluman, pagpag-iuman sa imo, pagkakiluman sa iyo, sa ngalan sa Amay, alam sa amay, sa Anak, sa anak, at sa Espiritu Santo. sa Espiritu Santo. Patunay ning singsing, tanda sa akong pagdugma, pagpag-iulog sa imo, sa ngalan sa Amay, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Roslyn, Patunay ning mga aras, tunay mga aras, na pasalig sa Dios nun nga bendisyon, masalig sa gusto ng Krisyan, nagtanda sa maayo nga mga bugay, tanda sa mga ayong buhay, na aton pag-aambitan. na natin po ang pagkakiluman. Patunay ning mga aras, sa pasalig sa Dios nun nga bendisyon, nagtanda sa maayo nga mga bugay, nga aton pag-aambitan. Mga kapuntuan